Ginkumpirmar ni Iloilo City Mayor Jerry P. Trias nga mapahuway na ini sa politika kag ini na magpapili para sa May 2025 elections. Sa statement nga ginpagwan ni Trias, iya ginpahayaga nga ginpili niya nga magpahuway na sa politika kag maghatag ligwa sa iya anak nga si Raisa Trias Chu para sa pagka-alkalde. Samtang ginkumpirmar man sa natungdan nga mag-aalyansa ang iya partido sa kay Congresswoman Jam Baronda sa diin si Baronda ang magapapili sa kongresista kag si Raisa Trias sa pagka-alkalde. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kaudian para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko, kakalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.